sa panit sang kagaw kag viruses para hindi sila kadikit sa aton nga mga body cells. Amuman ini ang nagalipong kag nagapiang sa ila para dasig sila kaunon sa mga soldado sang aton lawas. Well, in fact, Sir Kevin, ang mga kagaw kag viruses hindi tagid ni sila malikawan. No? Arig na sila. Part na sa aton kabuhi. Gagwa sulod lang na sila mo. So sakto na Dr. Mel, part ini sila sang aton nga day-to-day living kay ang lawas ta amo ang pinakamasustansya nga puluyan sang paborito gid sa kagaw. Paborito dapat labi na akong palakaong katamis. So dapat condition permi ang imong immune system, no? Labi na expose ka permi sa mga polluted environment dasig magluya ang imong immune system sina. So that gives you more reason nga magtumargid sang ditribayo adlaw-adlaw para preparado ang imo lawas sa gira. Amo na rason ko nga aga pa inom na ko ditribayo ya para preparado na ni akon kuan lawas sa gira. Ang mga kagaw kag viruses hindi na makita sang aton nga mata, no? Mabudlayan ta mag-identify kung sino ang kontra sang aton nga immune system. Gagwa sulod lang na sila. Kung naka-ditribayo ka, may anti-parasitic ka na, tanan nga lugay da sa imong tiyan patay. May anti-fungal ka, tanan nga mga fungi nga pwede nga magsulod sa lawas, patay. May ara pagid antibacterial ka, may antiviral ka na. So tanan nga mikrobyo nga may lipid membrane kaya tunawon sang monolaurin nga makita lang gid sa D3 Bio. D3 Bio Health News. D3 Bio. D3 Bio. Kasakit na gid sang ulo ko, pre. Kadamo na naman hilamon sa dalamnan ko. Nga, prehaw, wala ka pa nagtisting gamit sang bag-o nga herbicide nga Postmaster? Ha? Ano na sang Postmaster nga na, pre? Pare, ang Postmaster sa subong ang pinakanami nga herbicide para sa hilamon sa talamnan. Postmaster Herbicide. Kaya sinikontrolon ang pagtubo sang hilamon pareho sang limba-limba nga puti, ikog-kuring, paray-paray, bungot-bungot, sili-silihan, tangkong, kag madamo pa nga iban. Ang Postmaster may pinaghalo nga metamifok kag pinoksulam na kaya magpatay sang piste nga hilamon nga may edad 12 tubtob 40 diyas. Manami gid man ang Postmaster, pre, kay nakapatay ang mga hilamon. Pare, nakaspray na ko sang Postmaster Herbicide. Gani, gwapo gid ang resulta. Sige, pre. Mabakal na ako sang Postmaster Herbicide. Postmaster Herbicide. One shot kill ang mga hilamon. Kinadulong sa inyo sang Crop King Chemicals Incorporated. D3 Bio ang suplemento ko. Kakasang upok ang sipon, kakasang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. BTX 500 ang aton nga suplemento. BTX 500 diabetes, arthritis, mag-aayo. BTX 500 ang high blood mo sigurado mag-aayo. BTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500. Epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. BTX 500 ang health mo protektado. DTX Coffee Mix kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix na detoxify, namuling mapaniwang kay tutong at kay hinday. DTX Coffee Mix na was na tinuan, diabetes likawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix. Nakatabi ka na, nakadetox ka ba? Pag may TC para aron mo aptika. Pag may TC mo, tunod ang may TC puno
sa vitamina. Pag may tisimo, barato na o epektibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline, vitamin C, mulawas at tipirmi, dili nakakapuyon tungod sa may tisi. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Spore Biotics, ang fortified probiotics. May 80 billion CFU sang good bacteria. Spore Biotics, gabulig sa pagtapna sang kagaw ng H. pylori nga nagatuga sang ulcer. Magklinika, Spore Biotics ka. Gasakit ang tiyan, mag-Spore Biotics. Kabutod-butod ang tiyan ag hindi matunawan, mag-Spore Biotics. Gabulig sa pagpanami sang digestion at pagkakas sang toxins sa bituka para healthy ang tiyan. Magklinika, Spore Biotics. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Oras sa K5 News FM, Philippine Standard Time, alas 7:09 sa agang oras. Bugal, kagridulong sa ito sa kalawan sang Mighty C ang ginpabaskog nga alkaline nga vitamin C. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. The People's Forum. Programa nga hilway sa pagtalakay sa mga isyu kag kontrobersiya. Balanse nga pagpatpat sa mga balita. Komentaryo nga patas. Kag wala sang ginakahatukan ang pangapin sa mga Ilonggo nga wala sang talangpan. Foro de los Pueblos. The People's Forum, a top commentary program that is comprehensive, objective, analytical, informative, and no-hold-bar discussion of hottest issues. Foro de los Pueblos. Mas gid pabasko, mas gid pasadya, ang magalanog sa inyo tagsa kaaga. Ted Aujero Francia, kag Ray Espeja Umalay para sa Foro de los Pueblos. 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 Sa bawat katanungan, may kasagutan. Foro de los Pueblos. On the spot. Ray Umalay para sa Foro de los Pueblos. Komentaryo nga patas, kag serbisyo nga wagas. Ray Umalay para sa Foro de los Pueblos. Ang kampiyon nga tandem sa aga. Ray Espeja Umalay at Ted Aujero Francia. Foro de los Pueblos. Hi! Hello! Good morning! Mayong aga, Pilipinas! Mayong aga, syudad kag probinsya sa Iloilo. Good morning, Western Visayas! Welcome na sa atong sinibarwa nga pagpangalagad subong nga aga sa adlaw sang Biyernes. Today is Friday, and thanks God it's Friday. TGIF, mga ka-K5 sa atong sinibarwa nga pagpangalagad. Petsa 16 kita sa karon, August 16, 2024. Sa aton sini nga mga kabyanan, belated happy birthday sa akon sini nga amay sa langit. No, sa aton sini nga mga ka-K5, birthday sang tatay ko gulay kapo, no? Oo. Happy birthday tayo lang si mo sa sa abroad August 16, 2024, sa aton sini nga mga kabyanan, sa tanan nga mga nagasulog sa ilang kadlawan, sa ilang kapistahan, happy birthday and happy fiesta. Welcome na sa pagpangalagad sa Foro de los Pueblos program, the People's Forum. There is a K5 News FM, Iloilo, ang kampiyon nga istasyon. Ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Ginatamyaw tara sa mayong agang aton sini mga suki nga mga tagpalamati
nga nagupod na sa aton sinibarwa nga pagpangalagad ng aton sini nga mga vendors nga nagalin sa nagkalain nga mga merkado publiko sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Samtang nagapamati sa K5 News FM mga kabyaran. And of course ang aton sini nga mga mamang tsuper, mga taxi patrollers naton, mga K5 taxi patrollers naton nga naka-alerto 24 oras. Nagadulong sa mga balita kag nagabantay sa palibot samtang naga-drive sa ilang mga pasahero. Ang aton sini nga mga bato da drivers, tricycle, e-bike ka tricycle drivers naton, mga ka-K5 nga nagupod gid sa aton sini barwa nga pagpangalagad. Ang aton mga jeepney drivers kag modernized jeepneys. Amo man sa mga bus terminal nga nagapamatigid sa K5 News FM Iloilo 88.7 FM mga ka-K5. Ginatamyaw taman sa mayong agang mga miyembro sang KISS o KONKIS K5 Iloilo Solid Supporters nga nagupod na sa aton sinibarwa nga pagpangalagad sa nagkalain-lain nga mga chapters sang K5 Solid Supporters. Ngara dira sa May Kalinog, Biag-aw, Pasig City, San Enrique, Iloilo, Gimbal, Tigbawan, Oton, diri sa may syudad sang Iloilo, mga ka-K5 balin sa distrito sang Mandurriao, Molo, Arevalo, Lapas, Lapos, kag Haro. Sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati, nagkatutok na sa ila sinitag sa mga radyo sa 88.7 FM mga ka-K5. Sa FM band kita mabatian sa aton sini barwa nga pagpangalagad. Kamusta gid ang aton sini nga mga kuturan kay Sir Nonito Sumbo, Ma'am Raquel Gobatanga, Ma'am Maritalia Michelina, Azon Pineda, ang aton sini nga mga overseas Filipino workers OFW abroad nakatutok subong sa aton sini banwa nga pagpangalagad. Sa K5 Fans Club International 1 and 2, Sir Macjo Benevedes Peloteo, ka K5 Fred Pasgala, Ma'am Luna Mondido. Ma'am Luna Mondido sa Hong Kong. Ma'am Luna, good morning. Kag sa kay Ma'am Nene Isan Presya, kay Ma'am Bings PSJ, Laura Sumagaysay, sa tanan-tanan naton nga mga listeners online, paki-like and share sang aton sini official Facebook page sa K5 News FM Iloilo mga ka-K5. I-like, i-share, i-follow para mas madamo pagid nga mga kuturan naton around the world ang makapamati diri sa K5 News FM Iloilo 88.7 FM. Alas 7:15 sa aga. Biyernes nga adlaw mga ka-K5 may klase kag may opisina. Kay gani sa mga way pa makabangon nagabarikutot pasta subong. Sa mga nami pang tulog nagapatamad-tamad kay ang banla Biyernes subong. Kaya mapatamad-tamad tabala kay Friday pagkaaga Sabado pahuway. Sa tiyempo subong bawal ang tamad, kag bawal ang palalate, kag bawal ang madulaan sang trabaho kay gutom kagid. Gani sa mga ka-K5 na tondra nga nagapapatigid sa aton sini nga pagpangalagad. Diyo na nga kita magbugtaw sugataw ng mayo nga adlaw kay gani yari ng aton sini barwa nga pagpamukaw. Hoy! Pagbararangan na kamo dyan! Kag magpararigos! Adlawon talaron dyan! Gapanima Horontinyo! Bugtaw ron! Bugtaw na! Gising na mga ka-K5! Alas 7:16 aga sa ato sinibanwa nga pagpangalagad diri sa Foro de los Pueblos Program, The People's Forum. Sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati kaming inyo kinaandan. Alagad ninyo sa kahanginan ka-K5 Ray Espeja Umalay. Pilipinas, maayong aga. Ted Aujero Francia, thanks God it's Friday but still may mga obligasyon pa. Next week pa ang long weekend kay gin-declare sa Malacanang August 23, sa Bailong August 21 ang commemoration sa Ninoy Aquino Day 23. So long weekend next week pa,
23 tiang Sabado, 24, 25, 26 Lunes National Heroes Heroes Day. Pulang kalendaryo, holiday pa gina. So next week pa kamo mag-relax, kita mag-relax, pero diri sa K5 wa kita ga-relax kay bisan holiday na ya ga programa kita gihapon as a public service sa manaton nga corporate social responsibility. Pero subong nga semana, Biyernes na, ang iban may mga Friday sickness lang daw ginatamad magtrabaho. Work. Lagaw na para nga may isulod sa kararaw. Kay kung magsalig ka lang sa AX, Assistance for Individuals in Crisis Situation, hindi na makasuffice ang pagkinanglan sang kada pamilya. Ang latest gani nga survey sang Philippine Statistics Authority kaga sang National Economic and Development Authority, NEDA nga ang pamilya nga may 5 ka miyembro diri sa Pilipinas makabig ni sila nga food poor. Kung nakakita lang sila 9,000 plus per month. Kag kung i-divide mo ini 64 pesos a day sa kada tao or 21 pesos sa kada kaon. Mamahaw ka or 64 pesos breakfast. So do igma or nanda nato labing tawgon nga panyaga, pero actually ang panyaga is aga. Ang right term is paniudto. Ang right term sa panyapon is panigabi. Amo ginayang sa hiligaynon bala. So nagagwa diri nga amo na ka kulaw sang kita kay 5 Ray. 9,581 or 64 pesos per person kada adlaw. So makabig ining food poor pagi ni sa food threshold nga ginpagwa sang National Economic and Development Authority. Anong ginatawag nga food threshold? Ini nagatumod sa minimum income nga gina-require sa isa ka pamilya or tawo nga mabakal ang ilang basic food needs nga maka-satisfy sa nutritional requirements for economically necessary kag socially desirable physical activities. Nga may kusog man lang ginakaon mo na kay tiyang iban bangod nga hawot-hawot kay 5 Ray. They settled for ginamos. They settled for noodles na lang or anong available dira. But sa NEDA, makabig nga food poor ini mga ang ilang income for a day na hindi gani kalabot sa 100 pesos, 30 kada, libod kada isda. Kag iban pagid nga mga low income earners, pero ang encouragement sang NEDA kag bisan pa sang gobyerno nga keep on trying and keep on working. Kay ti kon mapisan kaya Ma'am Christy Rivera, Ma'am Christy Aguilar, kay Ma'am Ding Space Day, kay Ma'am Rich Piad, why man sang gutom kay 5 Ray. Pero that's the reality nga ang gutom sa Pilipinas mataas sa Zamboanga gido. Sa Zamboanga number 1 nga may highest poverty rate. Tapos kinasundan sang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Sa Zamboanga 24.4% ang Quimolon. Sa Negros Island ang poverty incidence yara sa 22.6%. Taas man, ikatatlo sila kay 5 Ray. Kita mo ang mga tao dito sa Negros kapamulya diri sa Iloilo. Kadto di mamuchatsa or matimbang sa balay, boy sa balay. Hindi man to permi nga may kwanto may tapbas to sa mga sinda kay 5 Ray. Kita mo diri ni sila pamulya ang mga taga Negros Occidental kag sa Negros sa Oriental. So pisanan ta gid ang pagtrabaho ay gamay man ang aton kita dako. Importante nga we should live by our means. Kag parang healthy kita, nga hindi bala pag-ut-uton ang inatawag lang nga devourer, D-E-V-O-U-R, devourer. Amo ni nag-ut-ut sa aton nga kita bala nga na budget na naton pero gintandog pa. Or nakuha, nasuyop sang natawag nila nga devourer, hindi ta na makita pero balatian, ang mga unnecessary nga mga gasto, kapin pa sa aton health. Mangin health conscious kita. Tumar na kita D3 Bayo, DTX 500 kag MITC. Kapin pa subong nga may outbreak sang dengue hemorrhagic fever. Dili sa syudad may 3 nang napatay, updated din nga records ng City Health Office. Ganito market sa probinsya Pulo kag may 4,595 cases na. Way panalabot ang ginabantayan magani nga leptospirosis sa bilog nga Iloilo kabilog nga Pilipinas. So para bako daton immune system, hindi kita pagtrangkasuhon, hindi kita madali-dali igo sa balatian, tumargid D3 Bio, DTX 500 kag MITC. Available ini sa product centers Pasig, Kalinog, Miagaw kag Haro
Iloilo City Branch. Oras alas 7:22 aga mga kakipay sa to sa Barwa nga pagpangalagad. So kung pigado ka na, gamay pang ingkabo, tapos masakiton ka pa, dako na gid ang bukol mo. So that is why nga dapat importante sa tanan na halungan tagid nga kayong lawas because kung nagakabuhi ka sa sining kalibutan, ang imo kapital sini mga kabyanan imo gid nga lawas, no? Sa aton sini nga mga ka-K5. So just like for example, kung magbasakit ikaw, timabsent ikaw sa imo sining trabaho. Buhin Mayo sweldo. lang kung may leave credits ka, kung may ka-leave credits, buhin sweldo. No work, no pay. No work, no pay. Amo na yung realidad siyang kabuhi. That is why nga tama ka importante nga halungan tang aton sining kayong lawas mga kabyanan para at least ang aton sining income, no, mahatag ta kag solo nga magamit naton mga kabyanan sa mga kinanglanon naton sa sulod sang balay. Ti karon kung ga-income ka lang sang minimum tapos masakit ka pa tiway na. Sa aton sining mga kabyanan. Oras alas 7:23. Ang aton sining oras gidulong sa to sa kalawan mga kabyanan sang Klinika DTX Coffee Mix. May kape ka na, naka-detox ka pa. Sa mga mahilig magpangape ka mo sang kampiyon nga kape ni Dr. Amel Itang Oy, may chia seeds, di sugar cane extract, kag may mera sang ampalaya extract. Ang kape nga kampiyon nga saranggid makapadetoxify sa aton sining kinaon sa sulod sang aton sining lawas. Ang Klinika DTX Coffee Mix kag Pre-Bio Coffee ni Dr. Amel Itang Uy. Alas 7:23. Bago kita magdiretso sa aton sining mga headlines kag mga labing talalupang doon nga mga balita diri sa K5 News FM Iloilo Foro de los Pueblos Program. Yari-ari ang aton sining mga pahibalo. Ang mga Ilonggo, naka-D3 Bio na. Ang mga Akyanon, naka-D3 Bio ron. Lahat ng Pinoy, mag-D3 Bio na. D3 Bio. May virgin coconut oil kag vitamin D3. D3 Bio. May 3-way protection kontra cancer. Kahatag proteksyon, batok sa mga infection tungod sa bakterya kag viruses. Kahatag man sang brain protection kag extra energy. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Bakal na sa mga butika. DTX 500 ang free radical neutralizing supplement. Ini ang may 1.3 million ORAC unit score sa talaksan sang antioxidant. Likawan ang komplikasyon kag balatian. Mag DTX 500 ang pinakakampiyon ng antioxidant. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Rick Vista nga isa ka negosyante. Ako di magpabiling nga alerto, DTX Coffee Mix ang ginainom ko. Gani sa mga amigo ko da nga mga negosyante, DTX Coffee Mix na kamo. DTX Coffee Mix, mga pinata. DTX Coffee Mix. Mga butika. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Diretso kita mga K5 sa mga labing talalupang doon nga mga balita sa to sa Barwa nga pagpangalagad. Sa mga balita lokal, mga kabyanan lalaki nga nag-meet up sa babaye nga nagatanyag sang extra service nasa putihan sa Banwasang Nyoloseda. Anong rason nga nasa putihan sa way sa kabayad? Ibaloon tani karon kay K5 Kimberly Caluyo, no? Kay may isa ka lalaki nga nag-meet up kun tani sa isa ka babaye nga nagatanyag sang extra service. Kung magambal ka extra service, di balaan nyo na. Ang ending, nasa putihan. Kapitan sa Sinikway Lapas ginareklamo matapos ka nagpinalupok. Oy, nanos ka pa? August pa lang gani, 2 bulan pang bermans. Baloon tani karon with ka K5 Ralph Dili Mosqueda kung nga nagpinalupok ng barangay kapitan sa Sinikway Lapas. Sa aton sini nga mga ka K5 probinsya sang Guimara sugot nga nagapatuman sang preventive measures sa tunga sang nagataas nga kaso sang dengue. Kag high-ranking official sang New People's Army na sapon nga patay sa Banwasang Lambunaw. Sa aton sini nga mga ka-K5, mga balantayan nga balita sa aton sini Banwa nga pagpangalagad. Karon sa balita nasyonal, istoryahan taman mga kuturan. Ining mga nakuha ni Carlos Yulo nga mga incentives sa iya sini nga pagdaog kag pagpauli sang duha ka bulawan nga medalya sa Olympics. Si Chavit Singson nagatag to sang 5 million pesos kay K510. Pero ang hambal ni Chavit Singson matag ko 5 million pesos, no? Kung
ipasigurado mo sa akon nga mag-ayuhay na kamo sang imo sini nga pamilya. Mo tinag may ara sang hindi pagintindihan ni ang pamilya ni Carlos Yulo kag siya bangod gid lamang sa mga panindugan man sang sining Olympiad nga si Carlos Yulo, no? Sa iya sining nobya. So amo nang pangayo ni Chavit Singson na 5 million pesos matag ko simo basta magayuhay kamo sang imo sining pamilya. Pero okay man 5 million pesos, grabe nga manggad. Subong nagatuntoon na si Kakipay ba Eric Cordoba ni kung magpanaog sa motor yan, nagatambling-tambling mo. Gatuntoon naman sang gymnast kay basi pa lang kag na-qualified sa Olympics kag magdaog kag magpuli sang minilyon. Alas 7:27 sa aga sa Balitang Regional. Mangayo ta karon update ito partner kay K5 Carla Defensor sa aton sining mga kabyanan. Ay ko lang mamit lang nga Carla Defensor Santiago ba. Kapon to si Carla Estrada, tawag ko siya, subong do si Carla Defensor Santiago naman haw. Kung hindi ka ro malabot si Kakipay Brandy Coronel, pero kung okay si Kakipay Brandy Coronel, si Kakipay Brandy, ito ining stepfather to lang nga si Freddy, nga among ginatudlo nga isa sa mga person of interest sa posible pagpatay sa kay Pearl Joy Galve mga kabyanan nga nasa puwanto sa tunga sang katubuhan sa Mayla Carlota City, no, nga taga Barangay Sumaga Bacolod City mga kabyanan. Ang ginatudlo subong mga ka-K5 nga isa sa mga mabaskog nga person of interest nga may kilabtanan sa posibleng kamatayon o kung sa kamatayon ni Pearl Joy Galve. Among iya sa nga stepfather nga si alias Freddy, pero ang pangalan sini mga kabyanan amo si Rene Jan Nasis. Rene Jan Nasis. Sa initial naton sining information mga ka-K5, no, nga si Rene Jan Nasis nga stepfather ni Pearl Joy Galve. Pakita na partner ang photos and videos daw sa kung sa diin na sa puan ining 15 anyos banwang estudyante nga sa payag sa mga witnesses gindulong pa ni mga kabyanan sang iyang stepfather sa iya sining eskwelahan kag gintagaan pagani sang 50 pesos nga inogpalod sa aton sining mga ka-K5 kag may mga nagahambal man nga dogin sugat man isang iya sining stepfather mo, no? Kag after siyang masulusubra duwa ka semana nasapwa na gid lamang ayara na sa advanced state of decomposition ang lawas sang dalaga sa tunga sang katubuhan sa La Carlota City, Negros Occidental. Ining si Rene Jan Nasis nga stepfather mga ka-K5 sang 15 anyos nga si Pearl Joy Galve ang hindi na makitaan subong, no? 4 na kadlaw nga way makapulis balay nila. Kag suno sa sawa way man sa sang ihibalo. Di kung ikaw ya ang kalibin partner, ba na mo malakat, hindi mo gid pagpabalo ang imo sini nga partner nga langga malakat ko sa amuniho kay may trabaho ko to, may nagaulat nga obra sa kon, no? Kung ina genuine kag matudtuod ang imo sini nga paglisensya kag paglakat kag wala ka sang tuyo nga malagyo kon manago sa aton sini nga mga ka-K5, sa aton sini nga mga kuturan. So kahapon sa pag-interview naton kay ka-K5 Carla Defensor, ang aton sini nga reporter dito sa K5 Yusef M. Bacolod, ginahambal sang sining suspect mga kabyanan o kon sang sining stepfather sa aton sining nga mga ka-K5 nga asang sining stepfather sa iya sining nga bata nga grade 2 pupil nga makadto sa kuno sa may Cebu. Ang lisensyahan niya ang iya sining nga 8 anyos nga bata. Sa aton sining mga ka-K5, buhay ni siya maglisensya sa partner niya sa nanay ni Pearl Joy, buhay ni siya maglisensya. Ang gilisensyahan sang stepfather ang ila sining nga bata ni Jennifer nga nanay ni Pearl Joy nga malakat sa Cebu. Ay ning bata yang minor amo ning iya gilisensyahan nga to malakat ko sa Cebu. Pero may information man kay nagtawag ko nung ining si stepfather, ining si Rene Jan Nasis sa kay Jennifer nga ari sa kuno dire sa may Iloilo.
Tisuno sa mga report naton mga kabyanan nga daw patalang ini. Patalang ginapatalang lang ni Rene John Nasis ang ining mga kapulisan naton, no? Nga rin sa kuno diri sa may Iloilo kay may mga information nga araman sa gani kuno sa may Cadiz. Pero may nakasiplat sa iya nga somewhere in barangay sa isa ka barangay, particularly sa Barangay Banago, ining stepfather. Ang Barangay Banago sakop sang Bacolod City. So somewhere in Barangay Banago or in Bacolod City, nagabulya-bulya ining stepfather. Siguro galang to na ni gurong ulo ya. Flight means guilt Oo. Kung sa inabugado, flight means guilt. Nagyot mo kay kam sala. Correct. Kaya tita ni kung nagkortesiya to sa iyang live-in partner, manibudlay sang nato ang live-in mo. Kagkapin pa kung may first family or second family Black A5 Ray. Nagdalaga pa? May dalaga pa. Simpunon mo na. Ang kailigbo na sang unod ya sang laki daya nga stepfather. Mangibabaw ginaya. Nakursandahan niya da. So amo ning budlay sa mga live-in nga mga setup bala. Ang kung sa abogado ni inabogado, flight means guilt. Nagyo kay imo da. Ti kun may respeto ka sa imo to nga ginaupod, mambaka dai mapanaw ko nay. Hibalon ni na da sang usisaon sang police kun di na missing tong bata July 29. Nagkinaran-karan to, nagpinangita ito. At that time bala sang July 29 until August, recently lang before nakita ng bangkay sang victim sa Barangay Cubay, La Carlota City, Negros Occidental. Diin siya. At that time, maraman siya. Anong iya sini abing nga reaksyon? May picture ko na si mo partner. May picture ko na sang una gid nga pag-interview ni sang K5 News FM Bacolod. I-crop mo. Sang missing pa, no? Sang missing pa. Nga nagapanawagan sila. Ara sila sa tupad sang misis yaw. Ara man siya? Ara. I-crop mo lang ka K5 Paul, nakita mo na. Ipakita ta na no sa aton sining mga kabyanan. Ang asawa nagahambal nga pagkadula sang iya bata, do ara makuno do kita do ara nagpuli makuno ang iya banas balay nila. Based sa pag-interview naton kay K5 Carla Defensor, we have 80 live viewers right now. Pero siyempre pila malang dalagan kung may motor ka man, pila malang magpabulyaman. Pero kapati ganit kuya K5 Ted nga hindi niya sa La Carlota City dres tunga sang tubogin obrang krimen. Probably somewhere in Bacolod or lapit lang ginobra ang krimen, tapos ginkarga kagimbilin dira. Tiga kalayo sang Bacolod pa La Carlota? Kag pwede man posible nga hindi lang siya nga nag-obra sini. Oo. May ara nga accomplice o kung may upod sa, no? Sa pag-obra sang sining krimen. Ang problema da kung anong background sang bana. Basi balaga tilaw-tilaw man sang sang illegal nga droga, nakasuyop guro sang time na to, ano? Pero ang aton niya ginalantaw kag ginahambal nga mga possibilities kay nga man ang bana subong ang stepfather, ang kalibin partner sang nanay ni Pearl Joy Galbe missing. Kung bagaway nagpabalo kun din siya. Ang pabalo ya sinilapta-lapta, may ara sa Cebu, may ara sa Iloilo, may ara sa Cadiz. Gapatalang. Di kung ikaw ya kakipipted, ang partner mo, kalibin partner mo, napatyan. Napatyan sa nga bata. Kahapon pa lang adaan, nakita mo sa mga report kag balita, bumalik ka na kag magpuli. Kaya siyempre ka nang lansang imo, libin partner sang tawag ni, sang comfort sa halin sa imo. Nga away ka magpauli. Nabalaan mo nga muna ng natabo. Kag ang imo manak nga babayi, nasa puwan, nga na sa advanced state of decomposition sa tunga sang katubuhan bilang isa ka nagtindog nga amay sa iya sa sulod sang 8 ka tuig way kag di mo makonsensya nga magpuli kay 510. Ang amo ni nga mga rason kay 5 Ray nga may hambalon sa nga sa Iloilo siya sa dito sa Cebu. Silingon nga is making up stories para lang nga mapatalang ang pulis subong. So kung ako yung mag-usisa sa ni K5 Ray, isa sa suspitsado. Kaya for sure, hindi lang isang naghihimo. Kaya ako niya ginapamangkot from Sumag pa La Carlota, di ba malayo na? Pila pa nakabanwang, agyan mo pa La Carlota mo? Oo. Nga ang didtugid. Bot siningon,
nga dayhan nga mga kaupod, yung mga taga dito man mismo kay Five Ray. Base? Na ginabduct nila or pwede man na nga ang nag-abduct lain, no? Tapos siya mismo nagplano or barkada sila, grupo sila, kaya mo nilang krimen sa biktimang ina. Ang pamangkot nga kadamo sang lugar nga dragid mismo sa Masiok niya nga sa sulod-sulod gid sang katubuhan ginhaboy ang bangkay sang biktima. Correct. Sa pinakasulod gid tapos makita naton do may hawan pangaduging gid gipang tapakan may banas may banas da nga pagi-karga pagi-haboy nila da sang bangkay da sa aton sini nga mga ka K5 no. So ibaloon tani sa to si mga pangalaga diri sa K5 News FM Iloilo, grabe tong mga balita didto kay ang nanay to galibion gito pagkita sa bata iya. So ibaloon ta mga developments ni kay ginakabig nga isa sa person of interest ining stepfather. Ang ato nang diri nga pamangkot amo na ni nga naggansang imo kalibin partner wag iti mong puli da. Wag iti mo nagilanog na ning balita sa bilog nga Panay, sa bilog nga Negros. Wag iti mo magpuli kag pabalo o kon magi-comfort sa imo sini libin partner sa natabo sa iya sini nga sa bata ya kag sa manak mo. Subong hindi ka makitan way kagapuli da. So gapabalo-balo ka lang mga kabyanan nga may ara kagid siyang naibaluan sa kamatayon sang imo sini nga manak. Sa pagkatulog mga muna kay Five Ray wala asang asang peace of mind. Garigaw-rigaw ng paminsaro niya sila galagaw na. Pareho lang asang isabla ka dako nga drug personality nga ginpatay diri bla. Mas una nga ginpatay August 30 nga ni may kuan naman to ang sini nga anibersaryo. May mga inside stories kita kagabi nga nakuha. Nga days before to siya gintumba nabat sa ganyan nga ti ginainitan to siya ni Duterte. Pakayos sa sang aircon niya sa kuan sa ilang balay. Restless mo. Restless. I-offer niyang tanan, may tawagan niya mga amigo niya mga pulis para masalbar sa restless away sang tinulugan. Tiyan mo man na kung guilty ka sang sala kay Five Ray or mga sala or krimen, why ka man gyapon na sang kalinungan sa imong paminsaro na. Correct. Makapalagyo ka physically, pero balik ka man gyapon. Ang imong nga utok buryong ang ulo mo kay basi ang imong kasugata da pulis sa police asset na. So you can run, you can hide but you cannot run away sa sa kamot sa aton nga kasugwan. Correct. May tani kung si Kibuloy ka damo ka kwarta kay. Or si Arnie Tibes to nga nakapa Timor Leste. Ito si Kibuloy migo ng si IDG. Si IDG to no? Regional Director. Kag drama-drama lang to ang pag-service ng restaurant. Ini kwarta mo. Subong din sa? Din sa subong? Terus dalong buho. Why nilagyan check ang Kingdom of Jesus Christ? Basi may underground tunnel to sa dalom? 30 hektarya sa antong propiedad niya. Pero sa mga pamangkot ko ni Kibuloy, manggutan nyo si Digong. Anak ko din. Bot ni Astasan oni makagwa si Kibuloy da. Sabang physically kuan siya, free siya. Pero kay balo kita kay Five Ray bisan amo pa kakibulon sang tigipuso ni kuan ni Kibuloy ni pinangindumog itong mga choir member niyang mga gwapa. Kuan man isa. May katapusan man nagyapon. Correct. At hindi man sa gyapon kundi siya manabat sa batas siya sa batas ng Diyos manabat siya. Nga siya forever nga si Enrile nga 100 years old bat siya ganyo tubtob sa matinir na sa kalibutan now. Katapusan man ang tanan kay 510. Your sin will find you out. Alas 7:41 oras sa to sa Libarwa nga pagpalagad. Standby ka K5 Kimberly Kaluyo. Ari pinasahi naman nga balita man ho sa may banwasan nga New Lucena. Nano man nga gin sa puti man to siya nga ma-meet up man to sa babaye nga gatanyag extra service. Anong bilog nga istorya sini no? Sa aton sini nga mga kabyanan, counter report ni K5 Kimberly Kaluyo. Samtang nagaulat kita kay K5 Kim, abi tumar na kamo kag inom kamo dira subong sang D3 Bio. D3 Bio, vitamin D3 with extra virgin coconut oil. Foro! Ang kampyon nga
suplemento ni Dr. Ramil Itang Uy nga saranggid makatap na sa mga viral infections kag bacterial infections sa aton sining lawas. Sa nagailanat wala nagatrangkaso pila nagsimana, birahe di tribayo. Imuha nga pulok bilog nga kapsula tumara kay hindi ka na ma-overdose. Sa aton sining mga ka-K5, no? Anaga singo ka sila si Ponda. Sa aton sining mga kabyanan, kami dire batsag kami gamay de. Hindi man niya kuon nga high-tech lawas ta. May times kaya nga kabatsyag, pero ang importante sa tanan, pagbatsyag na mo niya, inom kami dayon klinika di Tribayo. Para pagkagaya, present yapon sa programa. Di ba Ma'am Luna Mundido, Binibenda Robel, Azon Pineda, Jonel Espanyola. Nagapamati sa aton sining pagpangalagad, ka-K5 Jasper John Linterna, John Alocador Gilyahe. Shout out lang sir, baw kita mo meet up siya, tani iba ang napadulungan niya. Ibaloon tani kay K5 Kim Kaluyo. Naka-standby sa linya si K5 Kimberly Kaluyo live dira sa Banwasang New Lucena. K5 News FM Kampiyon Report. K5 Kim, nasa putihan kagindalagid sa ospital ka K5 Ray ang ining 27 anyos nga lalaki nga tawagon na nato na si alias Gerson. Actually, according sa information, taga-Badyangan niya siya, ka K5 Ray. Bali, ang natabo ka K5 Ray, according dire sa kay Police Lieutenant Noy Iduyan, ang Deputy Chief of Police ng New Lucena Municipal Police Station, bali may ginit up niya siya nga babae, nga allegedly, according man sa iya, pag-investigar sa police, nga nagatanyag siyang extra service, bali may agreement sila verbally, nga hatagan niya sang kwarta ang ining babae. Nag-meet up sila dira sa may town proper kag nagpadulong sila yang adwa sa may patio. Ang patio nila ara nada sa may barangay Balabag, New Lucena, Iloilo. So sang nakaabot na sila sa lugar, nagpundo sila dira sa may patio sa may Balabag na inani lang siya yang naging kalapitan sang according sa iya tatlo ka mga lalaki kag hindi actually kilala kag yung parakan sa isang tumbag in polisan sa kote sa sining mga lalaki ka K5 Ray. Sa nakatempo nagdalagan sa pero ang babae nga gin meet up ya wala man ang gani kuno nagdalagan o kuno wala man nagpalagyo pero wala man yan din tandog o kuno din sakit pa niya sa mga lalaki nga nagpuli sa puti sa iya ka K5 anong babae nga pila edad sa babae gimit up ya? Line of 2 man nga sila nga pang-idaron ka K5 Ray. Actually wala man gid sa information ang police kay wala na gati nabutan ang babae kag hindi man gid personal malakilala sa lalaki ka K5 Ray. Diba si kagang babae ito kilala ya itong mga nagsaputi sa lalaki nga ni? According man niya sa police ka K5 Ray sa mo pa nang hibalo kung ginatulid yung mga information kay since nga pagbalik nila sa area wala naman yung babae wala naman yung dayon ang nagsaputi kay K5 Ray. Why naka ang terminolohiya ni sa mga abyanta why naka jerjer ang lalaki kagang babae? Wala din na dayon kasi K5 na udlot ang kanilang kasiyahan. Tinga sa patio to sila makadto o sa patio sila maeksena? Dako ang chance kag doon mo nang initial nilang agreement sa sementeryo sila yung mapangalipay kasi K5 Ray. O galing sa una nang imbes nga mangalipay sa payaan nga nasakitan kasi K5 Ray, sakitan ka balatsagon niya, sakitan ka puson niya, sakit palawas niya. Di nakabayad siya sa babae? Basi nakabayad na siya sa babae? Basi modos blau, na lang mabuking-buking ka? Tapos actually, kasi K5 Ray, according sa police, wala pa man gani kuno ya kadaho sang kwarta ang lalaki sa babae. Okay. Pero pangayaw ni siyang lalaki, di ba taga-Badyangan, Ged? Oo. So paano yan nakontak ang babae? Paano yan kuno nakontak ang babae? Sa probably, according diri sa police, via social media lang ang ilan sila nga pagkilalahay sa K5 Ray. So dakong chance siyempre sweldo dan kahapon kasi nahatagan siyang kahidunan nalipain na totoo ng lalaki nga mabali na may kwarta pag inugbayad ko sa babae pero wala na dayon. Ang mga lalaki ni nga nagsaputis siya mga probantaya mga pilak-bilog kag mga mga pangidaron mga tatlo man ka
bilog ka K5 Ray ng mga lalaki. Do pareho lang man kuno sila yung pang-idaron ka K5 Ray. Pero wala gid bala madumduman ang mga naong kaya kadasig kuno sa mga natabo. Pero ginapulihan sila yung kung pulihan siya sa tatlo ka sa mga lalaki nga ni K5 Ray para kande sumbang niya. Wala lang ganit sa mga istorya na ka K5 Ray. Ari sa picture ba nato no ga paligo ni siya sa dugo yaw na no gipanglampusan pag ini sa sumbag na parak sumbag kasi K5 sa puti kit. Oh, grabe may mga dugo sa ulo ya. Kag sa nagabok pa naong niya. Oh, basi balaging paniging tapungol pa ni isang bichikorno. Oh. So man sa K5 Ray na interview naton si Police Lieutenant Noemi Ibuyan, ang Deputy Chief of Police ng Luciana Municipal Police Station. At pagpamatian nato ng kabahin sa niya nga pahayag. Ano gid ko nung natabo, ma'am, kontraya to? Hindi man, ma'am, kay Kwan, may ka-meet up siya balaan diri nga babaye. Diri sa, diri gid sa amon, sa may Kwan gid, sa may 7-Eleven, lapit lang sa 7-Eleven. Sa Banwa proper, sa proper niya, ma'am? Yes, ma'am. Sa Banwa. Diri lapit lang sa may Kwan, munisipyo namon. Tapos, naglakat sila nga duha pakanto sa patio. Upod tong babaye. Tapos amo to pag-abot nila sa patio, pagpundo nila, nagpalapit dayon tong duha o tatlo ka lalaki kag bigla lang siya gin sa puti. Kilala ko naman sang babae tong duha ka lalaki. Wa man, ma'am, nagkuan ang babae kung kilala niya, hindi niya kuno kilala. Hindi yaman kilala. So, ma'am, naging sumbag siya. Injured ang adin sa ginsumbag, ma'am, ang lalaki. May mga kuan siya, ma'am, may dugin pang sumbag lang siya, yung dalaga siya sa diri sa Polytechnic Hospital. Bali pila ni kataho, ma'am, or lalaki, mga minors, or kung pila ni pangidaron sa mga sa iya, ma'am, nagbulik sa iya sa puti. Why man siya may ginano, ma'am, basta ang ginano lang niya, duha o tatlo ka lalaki, amo lang niya kag dalagan siya dayon. Balang babae, ma'am, first time niya gini ma-meet. First, ambot, ma'am, kung first time nga na-meet niya, kay why man siya naghambal, abi kung first time, basta daw ang may plano sila nga, daw ang babae, abi, amo suno sa iya, sila nga ma-meet up. Kag daw may daw ginabayaran niya bala, ma'am, ang babayi. Bali ano oras gininatabo gani, mama? Mga 9:50, ma'am, kagina. 9:50 PM. Barangay gani, ma'am, exact location? Sang ma'am? Sang area, sang incident? Diri sa Barangay Balabag, New Lucena. Lapit lang na, ma'am, sa sa proper ang Balabag. Oo, ma'am. Oo, kay ang cemetery bala ni, ma'am, ang lugar. Bali, right after nga ginsumbag siya, ma'am, natabo, nagdalagan to yung mga lalaki. Siya ang nagdalagan, nagpalagyo to sa mga lalaki. How about ang babae, ma'am, na yaman, na upod yaman sa pagdalagan? Nabilin lang ang babae, kag why man ang babae. Pero ang mga lalaki, ma'am, after nila ginsumbag, kag naglagyo ang lalaki, naglagyo man to sila yan or nagpalayo? Pag-abot sa pagtawag na daan, nagkanto dayon, nag-respondi dayon ang kopdan. Yes, sa K5 Ray, nabatian naton ang kabahin sa payag. K5 ba, Kim, hindi blaihan kasabwat ang babaye sang mga lalaki nga daw may basi-basi posible may mga kontra o kung may tawag ni may mga nagadumot na kadaan sa sining biktima ining sa kay sino ni alias ganing pangalan niya? Gerson, no? Dira sa New Lucena ngaging kasabwat tilab lang babae nga kontakan ni siya ho. Hagada-gada kag pakilala ka nga do ka matanyag ka sang kung si K5 Raquel Gubatanga pamatanyag ka sang banggirahan mo kuno. Para makakadto sa disa. John K5 Ray gatanyag kuno sang kinilopilo nga karne. Basi bala mo na black ka K5 Kimaw kat dito ka ba bahol-bahol mga dumatripingan nang sa iyayang makadto da sa New Lucena tapos sa putihon sa dasang tatlo ka lalaki. Hindi blayan basi ang tagang babae pamangkot taga diin taga New Lucena. Ang taga area madrasa New Lucena kasi Ano nang balta basi bala may dumot siya ning mga lalaki wala lang takbalo kuno mga previous nila yang mga namit tanin ko na pamangkot pagid
ang lalaki kung may kilala sa San Lucena nga kakontraya sa una. Nga nabang According sa iya, oo. According sa iya kasi 5 rate, wala man sa gani kung sang nakaibalo nga kontra o ang yung share yung sa police 35 rate. Okay. Gapamati si mo si Ma'am Bibilin Fernandez Mascardo kag ang tanan naton nga mga barangay tanod nga mga gwapo dira sa may West Habog-Habog Molo. Si Escort Boyet Dele Rosel kag Kagawad Tabing. Good morning mga kagawad, kagawad kag ang aton mga barangay tanod. Good morning sa inyo tanan. Nga nagapamati dira sa may West Habog-Habog Molo. Good morning gid. Salamat gid sa pagpamati ara sila sa may outpost always gid. Kag permi gid nagapamati sa Foro de los Pueblos program. So mula na ka kay 5 Kimti subong anong plano yan nag-file sa kaso? Sa hospital po sa kasi 5 rate, dala pa sa hospital kay nagpalanakit na to niya siningalawas. So wala pa man sa information ang police kung magapasa ka inisang kaso pero muna as of this moment wala pa man sang ihibalo ang aton sining kapulisan dira sa Lucena regarding there is identity sang sining alleged na sa puti sa iya kasi 5 rate. Kagang ini mga babae kay 5 rate kay since nga wala naman absent sa aton sining kapulisan dira sa may area. Away na ma-interview ang babae, away na ma-interview ang pulis. Tabi ko na usisa pa nila. Wala na na-absent, bali according lang niya sa lalaki nga according sa lalaki sa gimuno yung babae do hindi man kunong kilala bada ang atong nagpalapit sa ila. Okay. Sige. Ambal pa ni Ma'am Raquel Gubatanga muna sa Ray kung dalok-dalok ka sang banggirahan kay bisan dulom kag malayo kadtuan mo gid. Single maniguro ang lalaki ano? Kay 5 Kim. Kung may asawa niya, tidakpok yun niya eh. Kay 5 Kim. Kung may asawa siya, hindi literal nga banggirahan ang matilawan niya eh. may second episode sa puti kasi 5 rate pala ito. Ambal ko gani literal nga banggirahan gani ang matilawan niya. Malampusan kisa sa banggirahan sang asawa ya kung may asawa sa si John Alcaidor Galenhega Totoy Kadlaw Fridilin Tare nagapamatigid sa may Tabuk Subaharo kay Sir Jimmy Haneyo dira sa may San Isidro nagapamatigid sa to sa nga pagpangalagad. Sige, salamat kid kay 5 Kim. Report nagikan sa Banwasang Lucena Iloilo ini si K5 Kinmon Tanyo Kaluyo para sa kampiyon nga balita at serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Salamat kid ka K5 Kimberly Caluyos, Cherry May Harbadan Sureta. Nagapamatigid at tamyaw ko lang sa amon pinalangga nga lola Nanay Clarita Harbadan aka Nanay Kalay Reyna sang Baldo sa La Paz. Shout out po. Nagapamati kami. Josephine Florindo Diaz, Roy Pama, si Roy, good morning. Maria Jean Bawa. Nagapamatigid sa aton sining pagpangalagad. And kay Ma'am Bibilin Fernandez Mascardo. Nagapamatigid please nagbayad sana all mention ni sir. Shout out sir, please sa nagbayad piki nga 500 DTX 500 sa mga drive-thru. Ano ni? Piki nga 500 pesos sa drive-thru Ilopez. Ay, damo subong nagapamiki kwarta ka kay 500. Ako ligad na biktima ko 1,000 sa GCash nagpa-encash ko bla. Piki nga 1,000. Si Ma'am Bibilin Fernandez sa Jollibee nagatrabaho na nagbayad sang piki na may nagbayad piki 500. Sino to ligad to nga may piki man to nga 500 man? Nga tawag ni nagreklamo man, nagsaka dating sa stasyon. Kay ginbaydan sa nga piki nga 500 pesos. Ay naano ga nilaptanan ning mga piki nga kwarta subong? Ano ga lapit na eleksyon mo? Alam mo na subong nga mga piki nga mga kwarta. Panagtag nila man is tao. Piling ko mga nagapangayo, bala nagapang sulisit sa mga politiko, kag nagapangayo, bala bulig, kaya siyempre, damo na nagapalapit, subong mo, kaya kapit pa ko identified, ikaw nga mapadlagan, ikaw, damo na nagapalapit si mo, that's why iban siguro nang diskarte nila, mangatag piki, kwarta. Di manihis man tuyasan nga gintagaan mo, kapin pa kong may edad-edad na, manihis man tuya kong piki, no? Kaya iban nga do, hindi kabla ka di para. Di bla sa Jollibee, may araman na sila sang the machine nga mani-detector mani-detector mani-balon mo kung blue light na oo amo na galing problema kung kaysa kay kung iway mo gina check mapikian ka gid damo nimo sa ton sining mga pero kung may mani-detector hindi man niya ma-detect mo man niya kung piki no piki do dapat himutadan mo gid kay dire
nag-isi itong piki nga sa klibo ko. Bagatag ko kay kakipay Eric Cordoba, balko rin sa klibo, bakal to sang ginapa bakalya, ba pag ibuka dyan mo ni nag-isi. Tembal ko po, ulam to na scotch tape kay ma'am kakipay Jembos naman ano lang, scotch tape lang. Ti pagkikita ni kakipay dyan, ti grabe na daan na kwarta mo, ti mamuga pang sweldo daan. Sa daan ka pang sweldo sa ton. Ti pagkita ya piki man ba paglantaw na mo no, papel gid man tuod. Ano sa polymer hindi? Hindi do bond paper pero ang iyan iblang do sako-sako na Why na yaga ulbo? Do printed gid blahaw. Display na lang to sa klinika kadto blas klinika. Pito to Borobay. Kaya gin pa display ko to, bakoy display na lang na sa klinika. Product center na ton kagi pamalodas pumluyo da nga munang piki nga kwarta. Halong sila. Ang 500 yang grabing ihom ni Corey ha. Oo. Ang Ninoy. Oo. Daw ka usual gyud man tuod no. Ang color pagid sa color. Ang printing blaw. Tamang kasire. Lasaw gani. Alasaw? No. Pero mas lasaw siya sa original nga 500. Correct. Kung itupadon mo sa mga original, maulbogid siya. Lain gid ang kolorya sang 1,000. Tapos ang pagkapot mo sina mga kabyanan, mabalaan mo gid nga piki kay do ban paper bla, do papel. Papel ang iya nga texture sang iya sining nga paper bill. Unlike sa mga original nga kwarta nga dumagaras, no? Kung sa polymer do plastic na, no? Sa ton sining nga mga kakipay halong kamo ha. Si Mama bibili no napikian sang kwarta ho. I-check yung subong kay lapit ng eleksyon. Aso sa damo sa mga wais nga mga politiko subong nagapalapta karagapang haboy sa nga piki nga kwarta. Oy labot sa mga piki ni nga mga ginapangapalapta sang iba nga politiko. Hindi man tanan ha. Sa mga bulangan, mayara na. Naliga to may reklamo sa Dueñas bulangan sa Dueñas kag galibot-libot man na mo pasi piyak ito kalinog sa piyak niya dingle. Hindi lang dra. So halong lang gid kay usually sa mga kakuan ni mga bulangan, inablang nga plon sukas ng tao bulangan nagapanahor. Sige. Double check nyo gid ha. Kapin pa ko nagatilo tiyangge kilablasan gamay-gamay lang nga tiyangge. Kag mapikian kapasos kaluluoy sa ton sini nga mga kabyanan. Hindi ba kanana sang irason, no? Pero akon to nga sa klibo nga napikian ko dira man lang skilid-kilid nga tiyangge Hindi na ko magambal. Hindi na ko magambal ati grupo man way takbalo kong nabiktima man sila no. Pero ang akon lang ti kanugon ni sa klibo ko nagimo ba to? Ang oras alas 7:59 mga ka-K5 diri sa K5 News FM Iloilo. Sa pagbalik naton kontra report ni K5 Ralph Dili Mosqueda mga kabyanan hanungod sa sining barangay kapitan dira sa Silikway Lapas nga allegedly nagpinalupok si Capman kontra ni Capman sa aton sining mga kabyanan alas 7:59 saga magabalik ang pagpangalagad sa inyo sang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. So, ang na-excite sa akon kada bumati kada bulan is ang papremyo gid nila wherein nga amo gid ang ga-excite kami kay kung magkirimit ang mga pao namon diri, ma'am, open na ang radyo, ma'am, tunuga gid, ma'am, i-connect sa amo ni siya, ma'am, sa connect sa amo kato, ma'am, ay mamati gid kami, ay ma'am, nagdaog ako, present, gamawa kami na, so nagabanding-banding kami tungod sa nga senaryo. Ako gali si Sheena May Pagulong Novelonio, nagaobra diri sa Western Visayas Transport Cooperative as a table in charge. Sa mga balita, syempre, ang WBTC kaupod yung gidira perme. Ang nagakalatabo sa dalanon, updated kami kung ano nagakalatabo dira dampi sa kung ang sa diin nga area ang may mga traffic, may mga disgrasya, kagi makapulot man sa amon sang ay okay sa amon nga time, sa amon nga time ma-adjust namon ang time sang both side driver pa kag ang amon ma'am nga pwede namon ma-adjust sila sa ilang nga pag-limit sa amon.
Kag isa pa gid ang K5 nagabuligid sa amon diri sa WBTC para nga ma-encourage ang amon nga mga driver kag pa nga mag-strive hard pagid sa ila nga panlabaho. Hay may mga puntos na sila nga makuha, ma'am and sir mo. Sa kada post nila sa mga senaryo sa dalanon, may point sila nga mabuol kung we're in nga kada bulan, ay ma'am, nanalo ako ma'am, kamo na sila. And then kung kape na siya o kung ano, nakahatag ang K5 sang isa ka way para nga magbanding kami. Kay ang mga kape, mga kwarta nga nadagaan nila, ginatipon na nila, ma'am, share tayo dito ma'am, mga pikita, mamahaw kita, gabakal sila sa mga pizza. So ang K5 ga-help man sa amon, we're in nga mag-broadcast sa isa ka namon. Sa liwat, ako si Sheena May Pagolong Novelonio, nag-aobra diri sa WBTC, hambal nga ang K5 or ang 88.7 K5 News FM kaupod kag kampiyon. Tonight, we honor the hard work, passion, and resilience of every member of K5 News FM. You stumble through your days, got your head hung low, your sky's a shade of gray, like a zombie in a maze. You're asleep inside, but you can shake awake. Come on. And together, we are back the party burning. And together, we are the team of the song. To the sky, and let's open wide your eyes. Really fight. The world becomes a fantasy, and you're more than you could ever be. 'Cause you're dreaming with your eyes wide open. And you know you can't go back again to the world that you were living in. 'Cause you're dreaming with your eyes wide open. So come alive. And congratulations for making it to this point. Salamat sa ating mga actors, DJs, news writers, reporters, technical staff, drivers, and everyone who's involved to program the world. Taos pusong pagbati, Deposit Jesus Cudero, sa lahat na bubuo ng K5 News FM Iloilo, happy 3rd anniversary. Hiling at dalangin ko na patuloy ninyong pagsilbihan ang ating mga minamahal na kababayang Ilonggo sa ngalan ng serbisyo publiko. Mabuhay po kayong lahat. Congratulations and happy anniversary!
Happy 3rd anniversary sa lahat ng bumubuo ng K5 News FM Iloilo. Salamat gid sa inyong malayang pamamahayag sa lalawigan ng Iloilo. Sana ay patuloy po ninyong paglingkuran ang ating mga kasimanwa ng patas na pagbabalita at magagandang musika. Marami kayong napapasayang Ilonggo tulad ko. Proud ako sa inyo. Cheers to many more years of tuning in and enjoying the sounds that make our days brighter. Congratulations on reaching this milestone. I love you all. Happy anniversary to K5 News FM Radio in Iloilo. Good day to all of you. Happy anniversary. Thank you for delivering the news to our Ilonggo brothers and sisters. We wish you the best in the coming years. Mabuhay po kayo. Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin inisyal, bumato siya. No? Siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampyon na serbisyo. Okay, ito. Tama ako na eh. Hindi ako na ka. Ano? Ano ba? Tabos ako daw. Luha ko. Sabi mo yung pasko. Ngayon na kadaan ako niya. Sadya ko kanina nakabato na ako niya. Daw ko, happy birthday. Sana malala ako niya pasko mo. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipuson sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. May ara kita dira sang flower bouquet. May ara man kita dira sang gift from Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize. Tumataginting na 5,000 pesos.
Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa Kampiyon na Dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulokdanay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kaginpainit nga pagsuporta, kag pagsalig. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat yun sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Yeah. Magkita pa kayo nanay. Nagapapatuod lang ini nga bisan sa 3 pa lang katuig nga pagpangalagad sang kampiyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampiyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko magkato ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako na Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Foro de los Pueblos. Nagabitig kag makaliligaw nga tandem sa radyo, Ted Aujero Francia kag Ray Espejo Malay para sa Foro de los Pueblos. Oras sa Foro de los Pueblos, mga ka-K5, 14 minutos na nakaligan sa taknang alas 8 sa aga. Welcome back sa pagpangalagad sa Foro de los Pueblos, K5 News FM, Iloilo. Sa gihapon kaming inyo kaupod, ka-K5 Ray, Espejo Malay, ka-K5 Ted, Aujero Francia. Sa mga way pa makatumar, tumar na sa inyo sining mga suplemento ni Dr. Ramil Itang Uy. Sa mga nagabalik-balik nga hilanat ubot rin kaso sipon sa hilanat nga nagalugdang o kung naginambal ba naton nga lugdang nga ilanat tinablang pagkaaga mampawan ka pagkagabi balik naman no sa aton sining mga kuturan base kag mayara na sang viral infection kag bacterial infection sa lawas ninyo no nga tuga sang mga viruses kasubong sang kagat sang lamok nga may dala nga dengue virus kay gani sa mga kabyanan naton mas manami nga magtumar kita sang Klinika D3 Bio di Superior Food Supplement sa aton sining mga ka-K5 nga saranggid nga makatap na sa mga viral infections kag bacterial infections. Ang Klinika D3 Bio nga may vitamin D3 kag may extra virgin coconut oil mga ka-K5. Ginparami pa sang D3 Bio ang absorption sang minerals nga calcium nga nagabulig sa pagproseso sang platelet aggregation nga nagabulig man malikaw ang lawas sa bleeding kung naigo ka sang dengue. Tinluan ang ugsaran para hindi balayan sa mga lamok na dala sang dengue virus, likawan ang pag-stack sang tubig nga wala sang taklob sa aton balay kag mag D3 Bio, di superfood supplement para layo kita sa balatian nga dengue. Kung gusto mo mag-ayo, mag D3 Bio. Parisan mo na mga ka-K5 sang may TC ang alkaline base nga vitamin C ni Dr. Ramil Itang Uy na acidic vitamin C. Ang vitamin C nga dapat imnon sang tanan
Ang ini nga vitamin C mga ka K5 alkaline based nga vitamin C non-acidic ka. Ang iban nga vitamin C pag inom mo nagasulabang surok-surok mo dapat may kinaon may kinaging kaon kagid. Iniya bisan wala unod ang tiyan mo safe nga imnon mga kabyanan ang Mighty C. Kung sa mga bata nga hindi ka sarang magtumar kag mag-inom sang kapsula may Mighty C syrup kita no. Mighty C syrup para sa mga bata sa aton sini nga mga ka K5. Ang Spore Biotics nga saranggid makapanami sang aton sini nga makalimpyo sa aton mga tinai kag malikaw kita sa colon cancer. Kung may ara ka kabag gag medyo di ka matunawan mag-inom sang Spore Biotics. Spore Biotics mga ka K5 no kung nakagi kami ba nagi ka putlo-putlo no inom ka sang Spore Biotics sa aton sini nga mga ka K5. Alas 8:16 aga oras diri sa K5 News FM Iloilo. Kay baloka nga ang constipation inablang hindi ka makapamuhin is the mother of all diseases. Inablang ka supot ang higgo sa mo large intestine, hindi mo bagwa. Higgo na siya. Makakos na sang rashes, allergy. Damo na gid kay K5 ang delikado sina colon cancer. Damo silang nagabatsyag. So damo sang komplikasyon once nga hindi mo yung mapagwa ang higgo sa mo lawas. So it is advised nga kada adlaw nami gid nga makapamuhin ka makaagwasa ka. Pero mayara gid nga mga tawo nga nabudlayan nga magpamuhin. Bisan pa abi nga magkaon na labi fibrous fruits or mga pagkaon bala nga damo sa fiber nga kun sa aton ka panilig sang tiyan, makaon kada tambo, makaon kada mais or ano man nga mga kun bala nga pagwa sa imong higgo, budlayan kag gyapon. Ari ang good news tumarka Clinica Spore Biotics. Clinica Spore Biotics kung may UTI ka, urinary tract infection, Clinica Spore Biotics. Kag kung may dysmenorrhea sa mga babae, kapin ba kung manag-abot ang imong menstruation, ang imong monthly period, go riod kina sa sakit, Clinica Spore Biotics. Para nga wala sang smell or odor under sa mga babae, Clinica Spore Biotics. D3 Bio, pangtapna ni sa pagduging sang dengue hemorrhagic fever. Sa siyudad sang Iloilo may bag-o nga mga kaso naman, 3 ng latest count ka patay. Galaom kita and we pray nga wala na ini sang dugang pa. Sa probinsya, damo man sang napatay, may napulo ng napatay. D3 Bio, gusto mong magniwang D3 Bio. Kay man ang D3 Bio may leptin. Ang leptin, feel full hormone nga gina-release sa tion nga magtumarka sang D3 Bio. Para nga hindi ka magtambok, hindi ka mag-overeat, inablang busog ka na pero gusto mo nga mag-usap, sige galingan sa baba mo. That's what you call mindless eating or binge eating. Ngini manami, kaon ka lang sa ginapangayo or ginademand sa imong lawas nga energy for the day. So para nga hindi ka magdiwang, ay hindi ka magtambok, magtumar sang D3 Bio. Ga-review ka for board exam, may mga examinations ka sa imong eskwelahan, para nga maging retentive ang imong memory, magtumar D3 Bio. May fatty liver, may kidney stones, D3 Bio. Parese, DTX 500. Ang DTX 500, naga-normalize sang blood sugar level, kag sang blood pressure. Delikado. Kung mag-shoot up ang imong dugo, magtaas ang pressure sa dugo mo, that can cause sang hypertension, magkakos sang sang high blood, or sang heart attack or stroke. Kung sa heart, heart attack kung sa utok, stroke ang tawag sina. Tumarka adlaw-adlaw. Kaya panami man isang kaon, kag tulog. Pangapi ka, DTX Coffee Mix, kag Pre-Bio Coffee. Damo lamok, para makalikaw sa dengue, magpamanyos ka, DTX Herbal Oil. DTX Herbal Oil, lavender, kag lemon scent. Manog weekend, ginasuggest na gani kay Sir Samuel Servano. Si Sir Samuel Servano subong K5 raid dira sa Lidisco Village sa La Paz. Tunog-tunog sang radyo niya. Tunog-tunog ang sang radyo ni Sir Samuel Servano. Good morning, sir. Salamat sa imo. God bless you. Ang suggestion naton, kung manog weekend, mag-relax ka, magpamasahe, mamanyos ka, DTX Herbal Oil. Kadto ka bis manggahit ka to sa mga hilamon to. Pang manyos ka, organic gardening ka, kay duro lamok. Para nga ang lamok, magpalagyo, kag makalikaw sa dengue, DTX Herbal Oil. Paligo ka, panghabon, DTX Beauty Soap. Imo skin problems sa mga punggod mo ni Blen, hindi sagad ka kutihot, kay bitog-bitog na siya. Habon DTX Herbal Oil, DTX Beauty Soap, may erikis, whiteheads, blackheads, lanag, lap-up, DTX Beauty Soap.
Ang ini nga mga produkto, lakip ng Extend Food Supplement for Men sa mga driver bala nga nagabiyahe sa gabi, mga call center agent, gasoline boy, gwardiya, kay Sir Nino Bidia, Sir Ivy Constantino, Sir Ariel Aranda dala sa CPU. Mga basta gapulaw sa gabi bala kinahanglan ninyo sang extra nga energy, mag-inom sang magtumar Extend Food Supplement for Men. Kay ibalo ka Sir Samuel Servano, kay kagawad tabing Ingada dala sa West Abogabog Molo, kay Sir Henry Dadar dira sa Sitio Paco sa barangay Bagongbong Barotac, Nuevo Iloilo, nga ang D3 Bio nagapanami ini sang aton sini nga immune system K5 Ray, ang DTX Coffee Mix, ang Prebio Coffee, ang Extend Food Supplement for Men nagatap na ini sang arthritis. Kung ikaw yung may mga pamangkot ka parte sa imong health, kadto ka sa clinic outlets, product centers, sa Pasig, kada Lunes, ka Huwebes, ang free consultation. Subong adlaw Biyernes, may free consultation sa Kalinog branch, sa Cosmart, kag sa Haro Iloilo City branch. Sa Miagao branch, kada Domingo, kag kada Martes nga adlaw, ang free consultation. Ang good news pa diri Sir Samuel Servano, kag sa mga nagapamati dira sa Lidesco Village, Lapas, kay katunog-tunog sa radyo niya, nila, kay Ma'am Jenica, ang good news diri kay sa 500 pesos nga coupon nga sa 500 pesos worth nga imong nga mabakal nga mga food supplement D3 Bio, DTX 500, may TC, may coupon ka. Kag may dako ka chance nga magdaog sang 10,000 pesos, 5,000 pesos, 3,000 pesos as major prices sa Suki Ayuda promo. May 12 pa katagdaog sang tag 1,000 ka pesos kagawad tabing Ingada. Kag may winners, 5 ka winners ang Prebio Coffee, 5 winners ang DTX Coffee Mix, kag 5 winners sang DTX Beauty Soap. Suki Ayuda promo sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Approve ini sang Food and Drug Administration. Wala sang overdosage, wala sang side effects. K5 News FM Flash Report. Bagot kwaon ang report ni K5 Ralph Mosqueda, may mga nagasulod nga mga flash report sa aton sining pagpangalaga diri sa Foro de los Pueblos program mga K5. Flash report mga kabyanan na mayara sa miyembro sa PNP o kung isa ka pulis ang ginaristar sa aton sining mga K5 matapos allegedly nga nagpaniro mga kabyanan sa may banwa sa Oton, Iloilo. News FM Flash Report. Paunta ni karon mga kabyanan ng report sa aton sining patrol sa dugang nga mga information kung sino ining police officer mga kabyanan nga nagpalupok naging arestar dira sa may banwa sang Oton. Basi mapaluap naton ni sa aton sini banwa nga pagpangalagad para sa dugang nga mga detalye. Standby kamo. Alas 8:24 si K5 Alex Escalante. May flash report man nagikan sa may Iloilo Provincial Capital mga K5. May kang tanan sa sining nagataas nga kaso sa dengue. Diri naman niya sa may probinsya sa Iloilo. Ang ining mga flash report mga kabyanan ang ginadulong gid sa aton sa Klinika DTX 500 food supplement. K5 News FM Flash Report. Naka-standby sa Provincial Capital K5 Alex Escalante sa balita. Please come in. Gin-recommend ka K5 Reynos ang Provincial Disaster Reduction and Management Council o kon ang PDRRMC naton ang pag-declare sa state of calamity diri sa probinsya sa Iloilo bangod sa rising nga cases ng dengue. Kung madumduman naton, we have recorded na sa masobra 4,000 to be exact 4,595 cases sang dengue cases diri sa province of Iloilo and niara kita sang napulo na K5 Ray nga nagkalamatay bangod sang nasambit nga balatian diri sa Iloilo province. So kahapon nagpatigayon sang meeting K5 Ray
ang aton iyang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council kag nahisayran nga magpasar no sa resolution declaring recommending the declaration of the state of calamity diri sa probinsya sang Iloilo. And isa sa mga reasons diri amo ang extreme high incidence sang isa ka balatian, whether communicable man ina o non-communicable, which is nasulod dira no ang dengue K5 Ray, and when 2 or more municipalities or cities are affected sang amo sini nga balatian. Diri sa Iloilo province, we have 3 na no ka mga municipalities ang nag-declare sang state of calamity, which is the Yagao, Pasig City, kag Tigbawan, kag K5 Ray. That is why nga na-reach na sang Iloilo province ang mga factors kag K5 Ray sa pag-declare sang state of calamity sa K5 Ray. Okay, sige. Salamat kid ka K5 Alex Escalante live dira sa may provincial capital. Sige, flash report nagikan diri sa Iloilo Provincial Capital ini si K5 Alex Escalante para sa balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM Flash Report. Ang oras mga ka-K5 alas 8:27 sa ato sa Ribarwa nga pagpangalagad diri sa K5 News FM Iloilo Foro de los Pueblos program. Sa bawat katanungan, may kasagutan. Foro de los Pueblos on the spot. Labuton ta sa linyata si K5 Ralph Dili-Dili Mosqueda. Ano ang kabangdanan? Anong rason ni Kapitan sa Barangay Sinikway Lapas nga pinalupok ini K5 Ralph sa kampiyon nga report? Please come in. K5 Ralph. K5 Ray, K5 Ted, katuan naton si Kapitan Felix Ventura sang Barangay Sinikway Lapus. Lapus gali no? Oo, Sinikway Lapus ni Sinikway. Oo. Angot sa sining natabong insidente diri sa ila kahapon nga barangay. Sa diin based sa iya istorya, pero nagpamalibad na siya pa-interview regarding sa natabo kay settled na sila sang iyang residente. Okay. In istorya niya sa aton ang parte sa sa ining kainom ang ining residente niya diri sa Bigat ng dalan. Kay diri sa Sinikway may ordinansa sila nga gimbotang kag do pareho man lang inadapt na ordinansa sa city nga bawal maginom sa igat ng dalan. Karon gitsaway niya dado na nakik ining iya sining residente. Okay. Tapos amo to nagpulisya. Pagagabi binalikan niya kay mo mangyapon kay no mangyapon hasta nga nagkomosyon naigo sang martilyo iya sining atil. Dito naggabunot sa iya sining pusil warning shot siya based sa aligasyon sa Lapas Police Station siling ni K5 Eric sa aton nga K5 Ray. So ay mo siya na-confirm nga siya kung magpalupok pero siya ginatudlo K5 Ray K5 Ted. Si Kapitan Felix Ventura dati ini siyang police assign na diri sa Iloilo City Police Office. Nag-retire kaya nagpadalagan. So nakapitan man yung subong natapos term niya nagbalik naman bilang Kapitan Liwat K5 Ray K5 Ted. Okay, ti kumo settled na sila dari sa barangay. Pero nagpa-blatter ni nga sa ning residente man? Pareho sa nang nagpa-blatter man. Okay. Mansig pa-blatter tapos na settled na sila kahapon. So warning shot to? Oo. Okay. Na-settled na sila. So, interview ko siya in the other way. Sa ining ordinansa nila. At the same time, sa mga nagadamo nga mga nagadroga, diri sa iya sining barangay K5 Ray K5 Ted kagyari ang pahayag ni Kapitan Felix Ventura sa ato sining may interview. Anong kampanya nimo kontra sa illegal nga droga diri sa mga barangay? Una sa talang K5 Ralph, salamat ko si mo sa pag-interview mo sa akon kag mayong aga sa katapos ang K5 nga nagabom na subong sa Bilog nga Region 6 kag pagkatapos sa akon nga mga kabarangayan sa barangay Sinikway mayong aga. Ang ginapamangkot mo sa akong parte sa droga, sige kampanya na mo upod sa akong barangay opisyal kag sa akong mapisan nga chairman sa peace order tungod balaan mo diri sa Sinikway. Daw duha na ka simana nga saksisib ang rida na edi sa aton nga kapulisan nga nadakpan nga na baybas. Kaya nga ako nang sani
para gid sa katawayan sa akon nga barangay nga gusto ko ipaklear ang akon nga barangay tungod kadamo din sa nagagalapit sang kuan sang droga kag kapin pa mayari man di nga nagabiligya po kuan ng ordinaryo mga hindi gid nga mga big time nga mga ginagbay mo ang akon nga problema di nga gusto ko gid dulaon ang nagagalamit sang droga di kag sa mga pumuluyo ko di sa barangay Sinikway kung may nabalaan man kamo di nga nagagamit kag nagasuyop sa ilang ablay pahibalo mo lang sa kapulisan o kon sa akon nga kagawad sa Chairman Peace and Order para nga matawhay ang aton nga barangay amo ang akon di nga ginapalibugan sa aton nga barangay nga gusto ko malinong kag matawhay. Kap, may ordinansa kamo diri sa barangay nga hindi pwede kainom sa igad sang dalan? May ara ginadapt na mo ni ang iya sang city pero sang pagbungko una may akong ginabutang kuan nga ordinansa nga pag-abot sang alas 9 sang gabi hindi pwede ka nga makainom sa igadalan kapin pa kung adlaw hindi pwede kaya makainom wala mo makita mo sa igad sang dalan nga daw kalaw ay blang may nagaininom sa igadalan nabalaan man na di sa mga pumuluyo nga amoy na di ang ordinansa sa barangay. Pero hindi manigar may araging mga dungol yakap no. Hindi ginatuloy na manigar kay manti siyempre may ala nga slawayon mo kung makainom-inom na sila butang ta makainom na sa sagwa o kung makainom na sa sila sulod balay kagantuan sa silang amigo tungod diri balabo naman ang Sinikway nga tama gagmay di na sila magplastar sa dalan o tistingin nyo bala maglibot kung gabi bala at least makita ninyo sila tamo na nga ako nga ginakuanugin perbe ginapalibugan kung paano makuha ang imnanay sa igat sang dalan mabudlay pangsaway kabot sa punto nga may hubog na kag naga pinikunanay kag maakig pa kun sawayon sila sakto na K5 ang kuan budlag nga saway siyempre kung mapuno kasi hindi mo gid maibitar nga magamit ka sa kamay nga bakal. Okay. Kay Kapitan siguro na golpihan ng Sablaw kay ti kapila ng Sabayon way gapog pamati kay K5 Ralph. K5 rate mo na pero ti mo to na ugot-ugot man siguro. Di maguro maglabot sa punto nga mangniro gid si Kap sang no? Sang pumuluyo no kay K5 Ralph. Gamay lang ang Indiana ikagapangabay man siya sa mga pumuluyo ati sundon ang ordinansa sang barangay. Ngati kung wala inom sigit sang dalan wala ka K5 ray ka K5 ted. Actually damo ga inom-inom skili dalan kung gabi libot kabla kay kadamo. O garing diri sa iya ginapatuman niya gid gina-implement niya gid diri sa iya bisan adlaw gani bawal man sa iya mo. Inom sa sulod balay bisan tiyangge hindi pwede ka pa inom sa gwa tiyangge. Kanami gimanabi sa barangay kung ikabi pangayaw kas barangay sulod kas barangay da karon tapos kita mo do wala gawa halos kay inom bala sigad sang dala do kanami ilang bala do ka safe no pero kung may mga inom dabi kapin pa kung babaye ka do na huya ka maglabay correct cat calling ka pa da mabaw nga wala panihulon ko sa balaw panong panihol din paano manihol abo grabe ba do anad sa manihol ba Ma'am Rosebeck Branya Talaron. Liwat. Anong panihol, be? Payaon, sungawaw. Ari. Iyo sila mo na ang kakatabod kung may hubog na magagalabay abing estudyante nga nagabihan naka miniskirt or guwapa nagahurmang lawas nabi naka-crop top take hubog mo na mayo ginihimo subong ni punong barangay Felix Ventura dira sa Sinikway Lapos kay 5 Ralph i-regulate pag ining kwan lang mga videoke dira sa airport Mandurriao hasta yata alas 2 alas 3 kagahon hasta lang na alas 10 di ba? Hasta lang na alas 10 may mga celebration na turn down ang volume sang karaoke mga sound system ganyo di may mambalbing nga tinami man niya tingog namon kano karon kay may ordinansa di ang muna galing nga we are a government of laws and not of men mo nga may mga ordinansa kita may mga lay kita sa city ginadapt ni Kap Felix Ventura ang ang bawal mag-inom sa kilidalan kaya pamangkot ang syudad si Iloilo ang implementation siya kamusta dito Wayman kay 5 Ralph
Mo gani ka kay 5 aray ang ordinance. 7 niya barangay ti mo na Oh. Kilidalan ko kisa man may gali ang abi ko di ba iyapan isang moral ni Sir Kanong. Iya pa ni. Under pa ni siya di ba? Task Force on Moral Values Formation. Moral Values and Formation. Oh. Ang mga kuan ni pagidbla ni doon nga mga pagpatuman ni namin ni kay at least may kuan bala may respeto ang tao da sa barangay official sa Sinikway. May order blang natawag kay 5 Ralph. Ang mga no smoking niyo patuman ni blang mga hindi pagpanigarilyo bla sa mga mataong lugar bla. Gani. San sino lang sagad panigarilyo nga binilagro na namitan ka asoda nga. Way kay balo nga pana 5 ka gatos na ka lain-laing hilo da. Gani. Ang consistency man lang mo ato, ni consistency man lang. So hats off kita kay Kap Felix sa ginapatuman niya nga ordinansa dati kun makapamersa gurong kapitan namin sindihan mo man kiti anay pulis mo. Mapadumo ka lang di mo na karon kun soft ka homo kada karon sa matinaw mo ng mga tiga. So Lord kanila sa bulsa nila. Gani. Dibla? Do. Di mo na ang both parties settle naman At least settle naman Kagabay pa matagaan to leksyon kung intindihan man nilang puntos ang kapitan nila. Mamuti kita dire kung ang kapitan nga duway pakialam tawag ni gina reklamo man, no? Pero ang kapitan kapatuman sa ordinansya sang layi sa barangay respetuhon ta, no? Kay ti gina-elect gani na isang tawo para ti at least mambal nga may salig kita sa kapitan ta nga mapalinto ng peace and order di sa aton sining barangay di. Tapos di ka mo magsunod. Kipay Brawl? Yes, Dod. Amo na ang sa Koton to, basi malabot nyo, no? May pulis to nga ginarestar, Kipay Brawl? Yes, laboton tang ipil si Police Lieutenant Colonel Ordan. Ang suspekto Patrolman Mike Tagakay. Patrolman Mike Tagakay sa Barangay Santa Rita, Uton. Kay nag-inom sila, imaw naman sa rimna na nagbinaisay. Ang victim, Maria Librias Villenes. Maria Librias Villenes, 50 years old. Nakita niya nga nagabot man sang bag, sa iyang sling bag, ang victim, inunahan niya tiniro na igos busong. Pero nagkuan man nag-surrender man sa Uton Police Station. Yes, ibalong sa dugay-dugay mga pa ng balik ko kumalapot ko. Kagang status ang victim? Yes. Sige. Si Mr. Game Time bla? Kilala mo si Mr. Game Time? Sir Roding Villarus. Gapa mati subong upod sila ni Ma'am Grace Hamantok Villarus dara sa ilang mansion sa Puerto Real Subdivision. Good morning, sir. Si Sir Roding Villarus. When the ball is up, it's game time. Welcome sa bataw. Game time kung paano ko maplastar. Ining dako nga balita subong K5 set. Ano day Ginatudlo napatay sa enkwentro dito sa may Kalinog. Oo. Barangay Aglunok? Hindi Aglunok. Ang kahapon pala enkwentro, 3 patay pagidugang. Sa Lambunaw to na sa puwan siya, di ba? Sa Lambunaw to na sa puwan ng patay. Ini siya tama katunog ang pangalan sa isa ka napatay. Actually, 3 ni sila mga matunog na ilang ngalan. Pero ang isa dire, tunog-tunog di ka gumamention yung pangalan niya, pero wala pa ni confirmation na bisa kwan sa parts ng Philippine Army. Amo na ginadiyong ko sa mga pagkita sang ideya kung paano makaplaster. Kaya mo na mga nagsulod ng information dire sa aton. Ang isa dire, amo giniyang player since then. Kay K5 Ray, kay K5 Ted. Ang New People's Army. Sige kay K5 Ted, basi may ideya ka ni. So, ang ginapunto mo message be? The way ko mabasahan ang imo ginambal sinin, ang isa to ka napatay, nga bago naman nga, di ba, may additional 3? Ang isa to ka ginahambal mo, tunog-tunog ang pangalan, Butchilingon, men in uniform man sa una? Hindi. Pani siya sa una, Amazona ang eksakto nga term di pag-describe sa iya sa una mo. Babae. Bala ni Nicky Peptel, ako ma-mention ang ngalan. Ugaring kayo mo ng mga... Message sabi di sakon parehog. Ang edad pila? Senior na ni siya subong Okay. Pero sa gidli sa una sang una sa mga reports, sang dalaga ini siya, gwapa-gwapa ini siya. Tapos nagpamilya, then
nakapamana isa ka mataas man nga leader sa NPA napatay man to. And nakapamana pagit isa ka mataas nga leader sa NPA man. Basta mga matagas ka mga leader iya sini nga nakaupod din nakarelasyon. Kung mga information nga nagsululod sa aton. Pero ining tatlong additional sa Lambunaw na sa Lambunaw nga part na sa Lambunaw ni sila nakuha na labot sa aton sining mga tropa sa so may enkwentro pa dito o kung na una itong information na ito na baton doon na sa Puan lang? Nasa Puan, ang isa dire bungo na ni gani kuno. I see. Bagol na lang, bagol? Bungo, pero ang iba na to dopan do mga Kaburot, signal mo? Ang isa, bungo, pero ang na-identify ining mataas nga leader nga ni isang NPA mod sa iya sini nga mga gamit dito kag na-identify gid sa tropa sang gobyerno. Hindi talaga pagunahan ang ato sini nga tropa sang gobyerno pero dako-dako ni nga pangalan. Okay. I-message ako ni Paliog be? Si i-send lang sa ton nga GC tapos pwede mo da mahutikan si arada sa tapos GC ang kay Paiba Ralph. Basi may interview na ton si Sir DJ Abines ha. Kay tigi mo mangkod ko si kay K5 Alex kung kilala na ini sila. Balanto na karon ko ni ga-release sang tropa sang gobyerno sang Philippine Army ang mga pangalan sang sining mga confirmed nga mga body count nga napatay sa enkwentro or nasa Puan dara sa may banwa sang Kalinog ka K5 break K5 Ted. So mo na siya karon kilala ko man ni pamilyar man ni sa kon ka K5 Ralph. Singanan nga ito nagwa ni sa mga nagwa ni sang una sa mga balita kag mga media man mo outlet. Basta maghambal ka sa ngalan niya ini pinagini ka kilala sa tanan-tanan. Tiyan mo na yung sa Lambunaw na sa Puan? Oo, isa siya dire. Okay yun. Di ba kagin isla priso? Nagbalik sa gobyerno. Oo, nagbalik sa gobyerno. Pero na priso. Hindi ko na pag-detalye kung anong pagbalik yan. Ay kaya dubalaan nga karoon sa tanan kung paano. Oo. So ang nabalanta lang based sa info, isa na siya ka ginakilala nga pinakamataas nga leader sa NPA diri sa may Central Front kag Southern Front ka K5 Ray ka K5 Ted. So, wala ton ta karon sa confirmation sa atong sining Philippine Army alin sa kay Lieutenant Colonel GJ Habines angot sa sining nagsulod sa atong information nga siya ini ang napatay K5 Ray K5 Ted. Dara sa may banwa sang Lambunaw. Ang bana na kaza daw former nga official man. Gani puro ni official mga bana niya. Oo. Puti na libok sa bang bana niya, puti ibok ka bana niya milig sa sports. Oo, dod. Si mo nang aton niya pagapat paton karon kag mga background niya sa sining information nga nabato na naton ka K5 Ray ka K5 Ted kag napapanaog na ng tatlo, napapanaog ang ilabang kay nesing tatlo. Wala pa sila napapanaog. Okay, ang information ta atong una-una to nga lima to do apat, lima no? Ara na da sa may gigato. Kindala sa nga aton sining katapo sa Philippine Army ka K5 Ralph. Yes, oo. So mo nang ibalo na ton karon kun ano oras kun subong blani pa panaugo no kun sa sunod gi mga nadlaw pa K5 Ray K5 Ted. Ining mataas nga mga lideres sa NPA nga nakaengkwentro kung nagkalapatay kontra sa ato sining Philippine Army K5 Ray K5 Ted. Sige. So amo nang ato sining madulong nga report para sa Foro de los Pueblos program nga nagagamit gid ang mga kotor naton sang DTX 500. DTX 500 mataas lang yung sining mga blood sugar level kag syempre ginamat dagat assessment sa presyon. Tumar ka mo sa klinika DTX 500 panapambato sa dengue D3 bio. Why na sang liwan pa nga discussion pinakamahapos nang ginapatay mga bacteria mga viruses. So dapat para iwas dengue D3 Bio. Bakla nyo sa Klinika de Alternativo, Medicina and Wellness Center. Ako naman si K5 Ralph Bili-Bili Mosqueda para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Oras sa K5 News FM alas 8:45 sa aga sa ato sa libar mga pangalaga diri sa Foro de los Pueblos program mga ka K5. Ano ko ka standby kay K5 Randy Coronel ka K5 Paul.
no sa aton sini barbang nga pagpangalagad ibaloon tani with Philippine Army, no, sa aton sini nga mga ka-K5 kung ano gid man ang ining mga informations nga nagasulod sa aton diri kung confirm ini siya kag sino ining mga matagas nga opisyal nga na sapwan man nga patay, no, matapos ka siguro may mga igo na ni nga sa dadaan sila ka-K5 bated kag sa ti mano katos bukid to kay wayto sang wayto sa imo sang may mabulong. Why si Imoto sang may maatipan, no? Sa aton sini nga mga ka-K5 ti laban-laban kung may pilas ka o hubsan ka na dugo, patay ka gid lang eh. Sa aton sini nga mga kabyanan, no? Sa aton sini nga mga ka-K5 kag ti may edad-edad na ni siya. Sa aton sini nga mga kuturan. Mga 70 na ni nga pamilyar ni kamo siya kay ti sa mga previous ang una nga managklitabo. Ara gini siya sa mga press conference sang mga katapo sang media, no? Sa aton sini nga mga ka-K5 babayi babayi ni siya guro no dugang information ni blonta sa katapos sa aton sini nga 3rd ID okon 3rd Infantry Division sa nga Philippine Army sa pagpanguna ni Sir JJ Habines mga ka-K5 no ang spokesperson sa 3rd Infantry Division sa nga Philippine Army mga ka-K5 si Lieutenant Colonel JJ Habines. Okay, hibalon tang dugang nga mga informations sa aton sini nga mga ka-K5. Alas 8:47 naka-standby si ka-K5 Randy Coronel sa aton sini nga mga ka-K5 sa may K5 News FM Bacolod. Ang oras nato nga dalawang sa aton sa kalawan sang Mighty C ang alkaline base nga vitamin C. Good morning gid kay Sir Benji Astorias gasigabong kuno ang radyo sa may Leganes. Kay Sir Benji Astorias, kay Sir Fred Pasgala di Ocampo sa may Zaraga, kay Ma'am Luna Mundido sa Hong Kong, kay Ma'am Maricel Baloro Kasiple dira sa may Balabago, samtang nag-serve sang iya sining buko juice, no? Sa aton sining mga ka-K5 si ka-K5 Carla lang sila. Sige, sa aton sining mga ka-K5 kaya na nga makuha ta dugang nga developmento sa natabo to sa may Bacolod no sa aton sini nga mga ka-K5. Sige. Sa aton sini nga mga kuturan ang aton nga Klinika Product Center no nga napamtang sa Miagaw, Pasig City, sa aton sini nga mga ka-K5 kag diri sa may Haro kag sa may Kalinog no sa may Cosmart Kalinog dira mga ka-K5. Starting September may mga bago kita nga mga schedules. So gabay pa nga mangin aware kamo sa mga schedules naton no sa aton sini nga mga ka-K5 no sa aton sini nga mga kuturan ilabi na gid sa mga gusto nga magpakonsulta no. May ara kita nga schedules basahon naton para at least aware kamo kay starting on September mabag-o na ini no. Sa Klinika de Alternativo Iloilo City Branch, schedule naton 9 a.m. to 3 p.m. Monday, Tuesday, Wednesday kag Friday may free consultation kita. Monday, Tuesday, Wednesday kag Friday diri sa may kilid sang Centro Birch International College. Sa Pasig City may Monday kag Thursday. Monday kag Thursday sa Pasig City branch naton dira sa may Poblacion Street no. Sa aton sining mga ka-K5 and sa Kalinog branch naton Sunday, Tuesday, Wednesday, Thursday kag Friday. Sunday, Tuesday, Wednesday, Thursday kag Friday. Amo nga aton nga branch sa Kalinog kag sa aton sining nga Miagaw branch Sunday, Tuesday, Wednesday, Thursday kag Friday man. Sunday, Tuesday, Wednesday, Thursday kag Friday man. Kung manotis ninyo ginpalawig no kag ginpadamo ang adlaw ni Dr. Ramil Itang-Oy nga makapa-free consultation kita. So tandaan nyo gid na sa aton sining nga mga ka-K5 no sa aton sini nga mga kuturan. Ang oras alas 8:50 sa aga diri sa K5 News FM Iloilo. Nabog nota sa Ray si Sir Samuel Servano dira sa Lidisco Village La Paz katunog-tunog isang radyo niya. Sir Samuel Servano, thank you sir sa mga sika driver dira kag sa mga border nga pamati kag si Ma'am Acela Sokenyo. Ma'am Acela Sokenyo sa Rizal Apos kag si Ma'am Rose Angeli Antiojo. Ma'am Rose Angeli Antiojo sa Sitio Paco, Barangay Bagungbong, Barotac, Nuevo Iloilo. Si Sir Henry Dadar. Sir Henry Dadar
sa Sitio Paco, Barangay Bagungbong, Marotac, Nuevo Iloilo. Nagapamati man subong ang mga taga-poblasyon Ilawod San Enrique. Kay subong adlaw August 16 kag buwas 17 mayara sang pista sang mais. Pista sang mais sa poblasyon Ilawod San Enrique, Iloilo. Roman ang ilang bisita amo si 4th District Board Member Rolly Biaca Distura. Si Board Member Rolly Distura. Ang tema, Pista sang Mais, padayunon ang pagiliusa sa tradisyon kag kulturang Ilawodnon itibong sa pagpamuno ni punong barangay Noli Pamposa, retired police officer Noli Pamposa, ang punong barangay sa poblasyon Ilawod San Enrique, Iloilo. So ginapaabot nga magabaha ang mais, magabaha man ang rabanos, kag ang mga locally produced products sang mga taga-poblasyon Ilawod San Enrique, kadungan sang andang Pista sang Mais, August 16 to 17, 2024, nga mangin bisita si Board Member Rolly Biaca Distura K5 Ray. Gapasalamat kay kita sa mga taga San Enrique, gapamati Kagawad Ann Balboa sa Paga San Enrique, Sir Anthony Cesar Palmes sa Barangay Mapili San Enrique, Iloilo, kag pamilya Bahade nga hambalgid sila nga nagapamati gid sa ilang radyo si Ma'am Ging Gabunas and Sir Bert Gabunas sa Barangay San Antonio, San Enrique, Iloilo. Sige, ang oras alas 8:52 mga ka-K5 sa to sa libar mga pagpangalagad. Dugang karon nga mga update kag reports. Bantayan na lang sa 11 Mbps program no sa aton sa libar mga pagpangalagad diri sa K5 News FM Iloilo. Winifred Sarmiento, good morning. Pearly Soriaso nagapamatigid sa aton sa libar mga pagpangalagad diri sa K5 News FM Iloilo. Ma'am Pearly Soriaso, no? Pod kay Sir Benji Astorias sa may Banwa sang Leganes, no? Sa aton sining mga kuturan. And kay Rofa Latosa, Ma'am Rofa Latosa, good morning. Nagapamatigid sa K5 News FM Iloilo mga security guards sang WIT, ang aton sining mga taxi patrollers nga nagapudgid sa aton sini barwa nga pagpangalagad diri sa may K5 News FM Iloilo mga ka-K5. Bantayan ng mga dugang nga mga health information sa pagpangalagad sa impormasyon sa kayong lawas upod kay Dr. Amil Itang Uy mga ka-K5. Si Sir Marcelino Sobrevega. Sir Marcelino Sobrevega sang Stripe Taxi nagapamati kag dira sa likod sang SM City K5 Ray sa ginapang construct ang mga building bladra sa PMDC. Gapamati Sir Ricky Pescador. Sir Ricky Pescador sang Dumangas, Iloilo, kay magaupod niya mga construction worker, nagapamatigid subong sa K5 News FM, si Sir Eddie Okendo, dira sa kilid sang health center sa Barrio Obrero, nagapamati sa sining oras, kag ang pamilya Sentino, kag ang First Restaurant sa Alterchera. Salamat kid, tumar na kamo ha, D3 Bayo, DTX 500 kag Mighty C. Alright, sige. Ang oras alas 8:53. Mga ka-K5 sa pangalan ng lamang sa serbisyo publiko mga ka-K5 buwan oras kitsempo sa aton sining pagpangalagad. Siya naman sa masunod nga edisyon sang Foro de los Pueblos program, same time same station mga ka-K5 sa Lunes nga adlaw. Sa aton sining mga kuturan sa apon sining mga reportorial team sa newsroom department kag sa technical team. Sa mga relay stations ng K5 News FM Iloilo sa bilog na probinsya sa Iloilo. Salamat kid sa aton sining mga ka-K5 nga nag-upod ka nagpamatigid sa aton sining barwa nga pagpangalagad. Ako naman ang inyo kaupod katandem ninyo sa tag sa kaaga ka-K5 Ray Espeja Umalay. Sa Lunes naman Ted Aujero Francia. The Lord bless you and keep you. Sa aton sining mga ka-K5, ang inyo kampiyon nga istasyon sa Iloilo 88.7 para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo K5 News FM. Ang himpilan na